nagligad to gintalupangod man sang imong komitiba, Committee on Infrastructure, ining problema sang box culvert dito sa may Panuan sa Leon, kag mismo sa inyo ka hinihiwat ko committee hearing ang pag-akto gin paalinton dito nga naghulag sila galayon sa pagpasimento. Kumusta na tong update kay last time nabatian sa by June 23 gitsuguran ato pag posible nga porsyon sila na humana kag nasimentuhan ang area. Muna Bert, no, sa ato mga komitiba na natuon, kasi siyempre trabaho tayo ni, ay duha man ini kay very exhausting committee hearing, no, natabo sa Biri naman Biri Norte sa Leon. Sa pagkaibalo naton ang Abelarde Construction among tag-iya sang kompanya ginhulam gali na ang ang ilang lisensya. Kag ang nanghulam daw sa pagkaibalo naton ginbayaan na. No? Okay. Oo, so amo na ang sitwasyon subong. So gin-take over na lang gid mismo ni Mr. Francis Abelarde. Actually nakasugilanon kami almost every week kadua ako manawag sa iya. No, ma-follow up lang ako bala kay ti. So ato nga timpo tong siling nila sa 23 nakaabot gid man to nga nagmala ang atong idalom nga parte malamos ang box culvert, no? So ang sa ibabaw subong lately sang 2 days ago nagtawag ako sa iya, inaobra man nila subong ang part sang railing kag subong all weather road lang anay passable na siya. Okay. Amo nang hambalya. So ang iya Bert is ginsalo na lang gid niya para masalbar ang ngalan nila sa kompanya nila. Personally, para bala mo nga mo niya nga rekomendasyon gani iya kung hindi nila na mahimo dayon o masolusyonan dayon iba namon na rekomendar kami nga iban ang ilang kompanya. Okay. Pero bida sa ship may ang medyo ka naman kay isa lang nagaling nga project nila sa province. Okay. Nagka-problema pa. So, ako gapati, ako nga sa pagtauganay namon, nagatingo agad sila. In fact, silinganan sa akong nagatingo man sila nga makabil sila. I mean, makasakot sila bisan gamay lang sa probinsya para man masustenir ang ilang inang project. Iti, kung lang taon, Robert, no, on the humanitarian side, hindi sila ang nagkuhan mo, ginulam lang iyang lisensya. Tapos ang nakasukot na kag nakakuha na nagamit ng nasukot na ang bayad, dito nagkadto sa isa. Oo, so but ang ato naman na nakita kung hindi taman abi masiling na sa pila ka adlaw sa ginatawag nga on the legal matters kag kung ano ang pansang accounting kiti siyempre lain ang kwan mo, lain ang naggamit ang owner. Oo. Pero at least sa iyang part ginatinguan niya nga masalbar man ang iyang ngalan ng iyang kompanya kag sa part of isang sangguniang panalwigan sa imong komitiba anay makasan man nga tagaan din isang gilayon nga solusyon sa pamaagi nga kung ano ang ara dira nga do masiling naton hindi man naton gid maapura gid ang importante sa nating ang iyang pagimakas man nga masalbar ang ngalan sa iyang kompanya and then ang pagimakas man sa imong komitiba nga masolusyonan ang ini nga problema ara nakita kag batyagan gid sa mga pumuruyo. Oo, kag sa pa gina-update ko man ni pirmi ganay si board member Kahilig si board lead kaya tayo nagalag-home naman lang. Oo, silingin tindihan niya man nga amo na abi, no? Pero isa din sa rekomendasyon ko actually sa committee report ko nga dapat may himuon nga ma-devise o may ara nga sistema obrahon ang Provincial Engineering Office kaya siguro hasta ang Bigton Awards Committee sanggay na tawag ba lang daw demerit system. Ina ba lang mabalaan ang mga kontraktor nga sino ni mga kontraktor nga medyo sa lawayon, sino ni mga kontraktor nga kung makasukot lang ganay sa 15% nga mobilization daw kadugay na, you know. Kag dugang pa siling ko man kay Engineer Andig, consistent kita dapat. Luwas sang ginapadalaan sang sulat
Kinalan kung pwede, I mean, may ginatawag kita nga project engineer. So, kinalan katuan gid on-site, Yes. bisitahon gid, Yes. lantahon gid, kag remind because walang taon ta, Bert, ang imahin sang probinsya, apektado kung ang project hindi matapos. Correcto. The image of our activities on the ground reflects the image of the province. Pero hindi ka man nakasiling abi, Bert, although legislative ina, kita executive department ina, legislative kami. So, para sa akong isa lang kita kapamilya. Correcto. So, dapat binuligay kag hindi kag isa pa hindi kita magsiling nga wala na kita mahimo. Hindi ako yung nga sabat. So mangitagid medyos mangita Yes, paagi. Oo, para masolusyonan. So, again, amo na ang aton nga activities no kagang effort sang aton sangguniang panlalawigan.